Mga puso gintukod nga Bailey Bridge sa Uyungan Miagaw Iloilo sarang na maagyan sa masalakyan nga hindi malapaw sa napulo ka toneladang kabugaton. Mga motorista kag pasahero ginkalipay ang mas masulhay nga biyahe nga hindi na kinahanglan maglakat patabok sa naguba nga taytay. Ini gitutukan ni John Sala. Alin sa naglasda si Bagyo Paeng sa Western Visayas na nagligad duwa ka semana ginsirado anay para sa mga motorista ang Uyungan Bridge sa Barangay Uyungan, Miagaw, Iloilo. Bangod nga nagubay ni tugas ang pagbaha. Bangod sila limitadong pagbiyahe sa Iloilo padulong sa Antique. Ang mga pasahero ang kinahanglan pa nga maglakat agud makatabok sa nagubang ataytay kag liwat nga makasakay. Pasado alas 8 kainas ang aga formal na ginbuksan ng Bailey Bridge o kontemporaryong ataytay nga sarang nga malabayan sa mga light vehicles. Ginaanunsyo naton nga pwede na ninyo maagyan ang Uyungan Bailey Bridge. Bailey Bridge because that is still temporary bridge. It's a single lane, one at a time. Mag-agi ka mo da, bigayan lang. Apang ang makalabay lang ang mga salakyan nga may kabugaton nga 10 tons panubo. Halin sa pasiradong taytay nagalabay sa alternatibo nga ruta si Manong Jude. Gani uhuol ini para sa iya. Subo nga pwede nang maglabay sa Bailey Bridge, balik normal naman kuno ang iya pagpangabuhi. Bilang isa kami sa turista, sir, medyo mataway ka para namon ni kay hindi na kami magre-route or hindi mapamaagi nga ditor da. Ay kapila akong basis na patjan sa lakyan da. Para sa mga di pampasahero nga bus naman, ginapapanaog anay ang ibang mga pasahero antes palabayon. Hassle man kung makabig apang nahangpan man inisang mga pasahero. Iga pasalamat ta kahit makalapos na. Okay lang man. Okay lang iti amo ni aton nga kapalaran. Okay lang. Para sa safety. Sa safety sang tanan. Para sa mga salakyan naman, kaangay isang mga dalagko nga truck, may ginadiho na nga ruta ang DPWH 1st District Engineering Office nga alternatibo nga ruta. We need to clear yung mga trees doon, tsaka yung terrain. So actually we had a meeting with the lot owners. So if magkasundo na, we will start na maybe tomorrow. Yung clearing operation. Or less than if weather permits, ipa-fast track natin yung clearing operation. Sa karon ginapatsikyar naman sa DPWH ang tanan ng mga taytay sa 1st District sang Iloilo, agud matumod ang mga kinahanglan na nga pagkakayuhon. Upuod kay Cirilo Dinduque, John Sala, 1 Western Visayas.